Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Pino sang Hinuban. Why nailain pa? Lamiaw eh. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 OFM. Why nailain pa? Lamiaw eh. Abiyan may nga gadira sa imo kag welcome gid sa aton na palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipafra Sacar, na karon pastor diri sa Pai City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Abiyan kung may kilala ikaw o kung ikaw gid mismo ara sa Dumaguete na sa adlaw nga Domingo amon ikaw ginaagda sa upod sa amon sa serbisyo sa pagsimba kag paghimaya sa Ginoo dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang serbisyo nagasugod alas 5 sa hapon kag matapos alas 7 sa gabi. So, Ilina 2, Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang aton pamalandungan karon amo ang nahanungod sa sining ginatuwag naton pagkabuhi nga may kasiguruhan kag kahulugan dira sa Ginoo. Akong basahon subong nga teksto ang Romans chapter 5. Romans chapter 5. Hasta lang kita sa versikulo 5. Busa sanglit, gin pakamatarong kita paagi sa pagtuo, may pagidahit kita sa Dios paagi sa aton Ginoong Hesukristo. Paagi sa iyaman, makapalapit kita, paagi sa pagtuo. Sa sining bugay, diin gatindog kita, kag nagahimaya kita sa aton paglahom, sa pag-ambit, sang himaya sa Diyos. Hindi lamang ina, kundi nagahimaya man kita sa mga pag-antos. Nga nakahibalo nga ang pag-antos, nagapatubas sing pagbatas. Kag ang pagbatas, sing panagibuot. Kag ang panagibuot, sing paglaom. Kag ang paglaom, wala nagapakahuya sa aton bangod nga ang gugma sang Dios napasagahay sa aton mga tagipusoon paagi sa Espiritu Santo na ginhatag sa aton. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Ining ginatuwag naton peace with God. Siguro nakabati ikaw sa mga minsay
nanungod sinang peace. Peace with God and peace of God. Ikaw kag ako, subong nga mga makasasala. May kasuayon, may kaawayon, may enmity, may conflict sa tunga naton kag sa sinang matarong balaan putli nga Dios. Hindi naton solve ang aton palaligban nga espirituhanon. Hindi naton ini mahatagan sang solusyon pinaagi sa aton reliyon, sa aton mga maayo nga buhat, maayo nga mga handom kag tinutuyo, sang aton edukasyon, kag kun ano pa nga mapabugal sang tao sa tubangan sa mga tao, pero hindi sa tubangan sa Diyos. Tungod kay si Pablo naghambal nanungod sang justification. Ang justification amo ini. Ikaw kag ako nga makasasala, nakabati sang pagwali sang pulong sa Ginoo kag aton ginangkon kag hinulsulan ang aton mga sala. And then aton nga gintuuhan o kung ginsaligan si Ginoong Hesus, ang iyang ginhimo sa cross nga siya namatay kag nga siya man nabanhaw, ara dira ang aton nga solusyon nga mabaton sa tubangan sang Ginoo. Kung himuon naton ang pagsalig sa kay Kristo Jesus, ang Amay magadeklarar sa aton nga mga matarong. Amo ina ang justification. Nagsiling ang isa, justification is reckoning us just as if we have not sinned. Ginaisip kita nga daw wala nakahimo sang mga pagpakasala. Tungod kay kita gin-justified na o kung gindeklarar na nga mga matarong. Karon, amo ini ang kahimtangan nato. May peace with God na. Wala na sang conflict, sang kasuayon, kaawayon, problema o kung palaligban. Kita nga mga tao sa tubangan sinang matarong halangdon kagbalangan nga Dios. May kalinong na sa aton nga tunga. So, we have peace with God. Karon, sa versikulo 2, tungod kay deklarar kita nga mga matarong, suno sa versikulo 2, paagi sa iyaman, makapalapit kita, paagi sa pagtuo, sa sining bugay, diin nagatindog kita, kag nagahimaya sa iya. Sa aton paglawom sa pag-ambit sang himaya sa Diyos. So may peace with God kita. Ikadua, may access. May access kita sa Diyos. Kung sa aton pa, hindi lang kita nakahibalo sang username, nakahibalo man kita sang password. Nga tungod sina kita makakonect, makakommunicate, makakommune sa sinang matarong kagbalaan ka Diyos. Amo ini ang matabo kung ikaw nagsalig sa kay Kristo Jesus. Hindi lamang nga ikaw may peace with God, kundi may access to God. Hindi na nga kinahanglan ikaw maagi sa pastor, o kung sa leader, pangulo sa inyong nga reliyon, o kung kay bisan sino nga gindeklarar nga matarong o kung balaan sa inyo nga simbahan. Agod nga siya makapatunga. May access na kita. Ang word gani dira sa Efeso, may pagpangahas. May pagpangahas na kita sa pagpalapit sa Diyos. Meaning, may confidence, may boldness, may courage, may bravery
may kaisog kita sa pagpalapit sa Ginoo. Hindi na nga magpanabi-tabi ka pa, ha? Agud makapalapit sa Dios. Nang duko-duko bla butang sang kamot dira sa tubangan kada duko-duko. Kay kung may nagaistoryahan ay duha ka tawo maagi ka sa ilang tunga, masiling ka excuse me. Hindi na kinahanglan nga ikaw magpanabi-tabi sang imo kaugalingon sa tubangan sa sinang Dios nga balaan kag matarong. Kay pinaagi sa imo nga pagtuo kay Kristo Jesus, may peace with God ikaw. Kag may access to God ikaw man. Kag ikatatlo aton mabasa diri sa bersikulo 3 kag 4. Hindi lamang ina kundi nagahimaya man kita sa mga pag-antos nga nakaibalo nga ang pag-antos nagapatubas sing pagbatas kag ang pagbatas sing panagibuot kag ang panagibuot sing paglaom. Haari diri ang aton kasiguruhan, ang aton assurance. Kag ining assurance naghalin sa Dios mismo. Ang kamaturan sa sining assurance nagahatag ini sa aton sang bulig sa panahon nga kita nagaantos. Ikadua, ini pahayag sang bunga sang balaan nga espiritu tungod kay kita nagapasakop sa iya nga paggahom. Ang bunga sa sining kasiguruhan, ang pag-antos nagapamunga sang pagkamapinadayonon. Kag ang pagkamapinadayonon nagapamunga sang maayo nga pamatasan. Kag ang maayo nga pamatasan nagapamunga sang paglaom. So amo ining tatlo kabutang nga makita naton sa Roma 5:1 tubtob sa 5. Ining mga kamatuoran nanungod sa aton kondisyon sa tapos na kita gindeklarar nga mga matarong. Ang pulong sa English, justified. Ang doktrina, justification. Sa bersikulo 5, kita ginapuy-an, ginaistaran sang balaan ng Espiritu. We are indwelt by God. Abi ninyo, sila ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ni David, ni Solomon, kag ang mga propita sa daan nga katipan, wala sila ginaistaran sang balaan ng Espiritu. Sila updan lang sang balaan ng Espiritu. Si Haring Solomon, si Haring David, nakasulat sila sang mga Salmo, Hulubaton, sa kay Solomon ng Ecclesiastes, and then Song of Solomon. Pero ginupdan lang sila sa balaan ng Espiritu. Sa una, ang balaan ng Espiritu nagahalin-halin kung ang isa katao makasala. Pareho pala kay Samson. Ang kusog di Samson, hindi gid man to tungod sa kataas ng iyang buhok, kundi tungod kay siya ginupdan sang Espiritu sang Dios. Pero sang naghalin ang Espiritu sang Dios, wala naman siya sang kusog. Sang nakasala si Haring David, ang iya gani nga pangamuyok nga hindi pagkuhaa ang imo Espiritu halin sa akon. Hindi pagkuhaa. Pero karon ang balaan ng Espiritu suno sa saad ni Ginoong Jesucristo sa 1:14, 1:16, ang balaan ng Espiritu nga gaupod sa inyo mangin sa sulod ninyo. Kag magaistar siya sa inyo sa wala sang katapusan. So nagapasalamat kita sa Dios nga karon nga panahon, karon nga panag-on, ang balaan ng Espiritu nagaistar, permanently indwells in us. Naga-istar siya sa ato. Kag ang iya
istar diri sa aton tubtob sa adlaw sang pagtubos Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Sang ikaw gindeklarar nga matarong sa tubangan sang Dios, ikaw nakaangkon sang peace with God, access to God, assurance from God. Ikaw ginpasaligan na ikaw istaran, ginapuyan, hindi lamang ginaupdan, kundi ginaistaran gid sang balaan nga Espiritu. Nagapasalamat kita sa Dios sa sini nga mga kamaturan. Kabay, kung tani nga imo ini i-treasure sa imo nga kabuhi, pinaagi, sa pagkabuhi nga matarong, putli, kag balaan. Diyos nga balaan, salamat nga ikaw nagahigog magid sa amon. Inatungod sang imo nga bugay, imo grasya, imo kaluoy. Karon amon katungdanan ang pagsalig, ang pagpadayon sa pagsalig sa imo. Salamat sini nga mga kasiguruhan pagkamaturan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So Nairel, salamat gid sang imo nga pag-replay sini. Grace Martires Elher, Ismailen Kadayuna Narciso, Nancy Alfonso, Crisel Lindayaw Amorganda. Salamat. And then sa kay ng Lydia. Halindri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipafra Sacar. Nagasiling, kabayang imong adlaw karon malipayon. Kag ang imo eternidad mahimayaw. Madawagin na salamat.